Kay Martin, Cheryl, alili. Shirley. Cheryl. Ha? Kasi Shirley, hindi. Shirley, no? Shirley. Shirley. Ano ba ko? Cheryl? Cheryl. Ay, kalay. Kaya Martin, aliling, good morning, man. Evelyn Pomoceno, good morning. Ma'am Van Mayo. Paskwa ko ha. Okay, wala kaso, Ma'am Van. Ano gusto mo kay padalaan ta kada? Ilagalay. Standby na na sa mga balita lokal. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ibalik sang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang COVID-19 mass testing nga mga target sang masobra 10,000 ka mga symptomatic patients. Inagin pahag ni Provincial Consultant ka Bacolod City Mayoralty Candidate Albi Benitez sa pamangkot kung anong iya plano kung mapaganaga ng pagdamo sang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Suno kay Benitez nga pahagi sa mass testing, may baluan kung sino ang mga persona ang positibo sa COVID-19 labi na ang mga nagabatyag sa sintomas. Nagalawom si Benitez nga suportahan sa Bacolod pareho sa natabo sa ligid nga tuig. Nagasalig ang anay kongresista nga dako mabulig sa niyagon mapunggan ang sige-sige pagdamo sang kaso sa COVID-19 nga nayara na sa record high sa nagligad nga bulan sang Setyembre. Ginbaton sa Comelec Bacolod ang dugang nga 15 ka mga Certificates of Candidacy o COC kahapon niya adlaw Martes. Suno kay Election Officer Attorney Katrina Kanya, si Attorney Andre Normal Saril ang nagserbe nga tiglawas sang grupo ni Anay Congressman Albi Benitez para mag-file sang 13 ka mga COCs. Ini ang ginkasugtan sang grupo para matuman ang health protocol kay hindi maginutok sa Comelec Bacolod. Si Saril nag-file sang COC ni Benitez para sa pagka-alkalde kag former councilor Cesar Distrito para sa pagka-vice mayor. Magapapili naman konsehal sa idalom sang Asenso Bacolod sa incumbent councilor Distrito, kag Bartolome Orola Sr. yaraman sa line-up sanday anay Councilor Sonia Verdeflor, Homer Bais, Celia Flor, anay Vice Mayor Jude Tadeo Saison, anay Board Member Patrick Lacson, kag Sumag SK Chairman Jason Villarosa. Kabahin sang partido si Pausi kag negosyante nga si Vladimir Gonzales. Sa dalam sang Comelec rules, ginatugutan ang pag-file sang COC sa nga tiglawas sang kandidato, pero dapat mayara sang special power of attorney kag nakakaigo nga mga dokumento. Martes sang hapon, nag-file si CEO sang COC, si Councilor R. Victor Espino, kakabahin sang Asenso Bacolod, kag si Walter Hermosora nga independent candidate. Samtang mangin transa kung ipasalig ni anay Congressman kang Mayoralty Candidate Albi Benitez nga maging transparent ka inclusive ang paggobyerno sa administrasyon kung magmadilagon dilang alkalde sa siyudad sa Bacolod sa Mayo 2022 ng eleksyon. Sa press conference ni Benitez sa putang iya kandidato sa pagka-vice alkalde kag 12 ka mga konsehal, iya ginsiling nga mangin unity kag hindi one-sided ticket ang iya nga panggobyerno. Ginklaro pa sa anay kongresista nga mangin alkalde siya sang tanan kag hindi sang pila lamang ka mga persona. Si Balita sa nag-file sa kandidatura pagi sa ni abogado nga si Attorney Andre Norman Soril sa Comelec kahapon nga adlaw. Earlier, I was, very clear in my statements. Nga the color will now disappear. Wala na pula, wala na kung ano nga kolor, no? It will be a transparency and an exclusive governance. Magapapili kongresista sa siyudad sang Bacolod si Romy Gustilo, 49 anyos, residente sang Paglaom Village, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Si Gustilo ang nagpadulong sa Comelec Bacolod para mag-file sang COC sa pagkakongresista pero kulang ang iya dokumento.
Natala na nga magbalik si Gustilo para sa formal nga magpag-file sa iya kandidatura. Ginpahag ni Gustilo nga magapapili ini bilang independent candidate kag isa sa iya advokasya among pagpahig-away sa vote buying nga nagakatabo sa tion sang eleksyon. Samtang ginpahayag naman ni Anay Congressman kag Anay Alcalde Monico Puentevalla nga sa Oktubre 8 pa man matapos ang filing sa Certificate of Candidacy. Sang ini siya ang sabat ni Puentevalla sang pamangkot kun bala magapapili ini sa 2022 election sa Bacolod. Ang Anay Alcalde amo nag-file sa COC sa anak nga si Anay Konsyal Jesus Claudio Puentevalla nga nagapapili konsyal sa Bacolod si dalom sang Progressive Movement for the Devolution of Initiatives kon from the wala man sang direkta nga sabat si Puentevalla kun bala magapapili sa lokal nga posisyon. Ginpahag sini nga hindi mapaktan ka Oktubre 8 pa man tubtub ang filing sa COC bangod may ginaistorya pa ini. Ang Anay Alcalde ang karon nag-serving as spokesman ni presidential aspirant kag Senador Manny Pacquiao. Sang 2019 sa si Puentevalla nagpapili kongresista sa Bacolod apang nalutos kay Congressman Greg Gasataya. Wala pa man matapos ang filing. So anyway, ako Pacquiao ko subong, buling ko kay kumpare ko. So laban ko sa Manila, pero hindi takapakot kay October 8 pa man ang deadline sang filing. Nagdangat na sa 21 ka mga persona ang nag-file sa ila Certificate of Candidacy o COC para sa mga posisyon sa probinsya kag anom ka distrito sa Negros Occidental. Isa sa nag-file para sa pagka-gobernador, duha sa pagka-vice-gobernador, anom sa pagka-kongresista kag 12 sa pagka-board member. Nakahapon niya adlaw Oktubre 5 nag-file sa ila COC sa incumbent 2nd District Board Member Sixto Guanzon. Ang COC ni Guanzon ang gin-file sa iya utod nga si retired Judge Francis Guanzon. Nag-file man sa iya COC agon magpapili board member sa 5th Distrito si Rolito Espinosa. Mga persona nga nabakunahan na may kaygunan nga makadahog sang 1 milyon ka pesos. Bantang gobyerno magabakal sang 90 milyones ka doses ang bakuna sa first quarters sang 2022. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kayo ginagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuig 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre tuig 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar. Okay, so good morning na sa kay John Serna, kay Ray Paduano. Salamat ko no Miss Doors, gintamyo mo guro siya no. Maria Teresa Hofilenia kag siling kay nani ano tambal gina ni Miss Van nga Paskwa ko. Nya una sa kuno. Tambal naman ni Miss Jinky. Nya una taas sa ila Pasko but theirs are on the way. Ay, wow. Bongacious. Nest. Nakapadala ka to, wala? Ambot lang. Wala ko to katugon. Iya, wala ko to katugon. Kalain. Cory Vidaha, maing agaman, sako pa sa Panimalay. Pero monitor lang gihapon, no? Very good. Juvie Monares, kay ihada ko Maria Murayama. Oy, good morning. Watching na sa kuno. Ohayo gozaimasu. Yes, watching na sa kuno Permi, dira sa Japan. Fema Allanza Trinidad, kag Enrique Caballo Subasabaldo Jr. Archie Iwarata. Jean Martinez. Good luck no kay Mark Steven Mayo. Mayo ni saya. Mayo. Siling ni Star Mayo. Bongga si... Parintes la, no? Parintes sila kung ara si Mark sa US. Kag kung si Ma'am Van ari di sa Philippines. So manabe. Kung ato si Mark sa US, parintihan sa Ma'am Van. Pero kung ara si Mark di ka to si Ma'am isla parintihan na. Correct. Kay Mayo di pagabot yung Ma'am. Dito ya. Mayo. Mayo. Very good. Gabi pa na akong explanation. Doon naintindihan naman. Daw naglingin ang ulo ko, pero ginaintindihan lang ka. Ate mo na. Very good. Huwag mo na vlog. Galingin ang ulo ko, pero ginaintindihan lang ka. Amo na ko na natulugan ka dahil. Nagalingin ang ulo mo. Galingin ang ulo mo. M. Saboso, good morning sa imo. Sakay ano eh? Fame La Herrera. Good morning. Dara sa may Bae City. Mayong buntag. Ara na si Kay- Delis Nuestro gali niya. Si Miss Liza Joy Ilon Amoroso, Action Boy. Yes. Araman siya before kay Fami or Fame. Okay. Pero Fami ni Goroy. Sige. Greet niya lang, taga Manghanoy. Uy, La Castellana, Manggali. Sino ba great si? Si Familia Herrera. Herrera. Fami or Fame. Okay. Dennis Nuestro, good morning man. Dra sa may wood fire, Bacolod. Uy, kamusta dra mga pizza nyo? Kay Dugay na utang ko. Good morning sa imo, sir. Sir Tope. Yes. Si Miss Jinky, kunang reporter ni Ma'am. Bonggas ang reporter. Masi Tofago, good morning man. Kay Viover Enriquez Pobar, good morning man. Kay good morning sa tanan ko no. From Silay City. Mayong aga dra sa inyo. Silay City, Negros Occidental. Yes, kay sa aton man nga mga kaaksyon dira sa barangay Handumanan,
Good morning man sa inyo, no? Kag dira sa may barangay Mandalagan kag barangay Bata, mga ka-aksyon naton dira maayong aga sa inyo. Sa aton nga mga nagamonitor dira sa Burgos Public Market kag sa Libertad Public Market. Good morning, no? Kag Central Market dugay-dugay pa na bukas mo, no? Daw na yung Central Market. So, maayong aga dira. Puti tanan na lang nga. Sa barangay Sumagali, no? Kumustang Sumagali? Kadto ka na wala pa? Ay, wala. Pa, kamustahon ta si Maninoy Michael? Ikaw to siya. Anong gusto mo ang kamustahon to? Ang ilang market, balaway pa Wala pa guro. Dito pas lagi hapon. Kaya daw kuha na mo? Daw liwat gid bala? Ang Sumag Public Market, no? So, hopefully, pag matapos na, kaya natanaw ko na isa sa kabudlayan sa barangay Sumag merkado ang parking space. So, nang bago, may ara na? May ara na ko na yung parking. Sa building mismo may parking. Tapos dako siya. Kaya mas dako siya. Mayo, worth it man ang ila pag-ulat, Aksyon Boy. Oo. Basi, bila ko mo to, hindi lang ko kakuan gid ay ko kita sa iya sina nga perspective. Oo, para nga basi kung na mas para makita mo karon magpuli ka gani malakati ito marikta ka kadtuan totoo na si ko na balo mo lang taong ko dibian na inyo nga perspective kung makapasar sa ako nga perspective man ay kalain kundo hindi ko ron ka kadto ikaw to abi dagundagon abi doors din kadto doors malikap la doors din kadto doors. Kap mga tanaw ko isang perspective kay bangkot sa Aksyon Boy. Anong perspective sa merkado mo na? Kuno karon si Ma'am Liza na lang gali si Miss Liza Joy Ilon Amoroso naman ko tonta kay ara siya kuno karon sa Sumag. Okay. Ipapicturean ta sa iyong Ang perspective. ganda pa baloy si Michael John Season. Gani. Nga ara sa karon Sumag. Di ba ko tonta na lang siya Apoy ko Makatonta na siya kaya makadto siya sa Sumag. Tika tawaga. So balong gid sa nga tan-awon yang perspective. Tan-awon niya gid yang perspective. Sige, standby sa mga balita nasyonal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Pwede nga makadaog sa 1 milyon ka peso sa mga persona nga nabakunahan na batok sa COVID-19. Paagi sa raffle nga ginorganisa sa Department of Health kag Philippine Amusement and Gaming Corporation. Magluwas sa 1 milyon nga grand prize, may isa kagatos ka mga nabakunahan nga persona ang pwede man makadaog sa monthly draw halin Oktubre tubtob Disyembre. Kinahanglan lamang ang magparehistro paagi sa pag-check sang res bakuna reg space, edad at ako na ngalan, edad, address kag ipadala sa 8933. Mahimo makapadala ang sang raffle entries paagi sa pag-check sang res bakunas. Unang nga litra sa isang bakuna,
pila ka dose ang bakuna nga nabaton ang LGU petsa kung saan og bakunahan kag liwat ipadala sa 8933. Amo nagbaton sa single dose pa lamang, may isa ka entry kag madugangan sang duha ka raffle entries kung makakompleto sang bakuna. Samtang automatic nga 3 ka entry sa mabaton sa mga persona nga nagbaton sang single shot COVID-19 vaccine. Para sa mga senior citizens, ang mga partially vaccinated makabaton sang 2 ka raffle entries kag anong naman ka entries para sa fully vaccinated. Nagapabilin ang panindugan ni Pharmaly Pharmaceutical Corporation Director Lincoln Ong nga hindi ini magtambong sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee may kangtanan sa ginbakal sang Department of Health ug DOH nga COVID-19 supplies nagligad nga tuig. Suno kay Senate Blue Ribbon Committee Oversight Office Management Director General Rodolfo Kimbo, hindi magtambong si Ong tungod na saad ini sa ila kinamatarong sa idalom sa Code of Confidentiality sang kompanya. Si Ong nagapabilin sa kustodiya sang Senado. Magabakal naman ang gobyerno sang 90 milyones ka doses ng COVID-19 vaccines umpisa sa first quarter sang 2022. Suno kay Chief Implementer and Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., nagsumeter na ang Vaccine Expert Panel sang bago nga portfolio sang bakuna kag performance evaluation sa kada brand nga ikonsiderar sang National Task Force sa pagbakal. Dunga man ni Galvez, naganegosya ang gobyerno sa 4 ug 5 ka mga manufacturers para pirmahan ang non-binding term sheets para i-lock-in ang pagpain sa 90 milyones ka doses umpisa sa first quarter. Suno kay Galvez, karon nga simana, magapirma ang gobyerno sa kontrata sa Johnson & Johnson para sa 6 ka milyon ka doses sa single-dose vaccine, samtang may 8 milyones ka doses naman sa AstraZeneca, nga ginbakal asang pribadong sektor ang maabot sa pungsod sa first quarter sang 2022. Target sang Department of Health kung DOH nga maka-access sa experimental antiviral pill nga molnupiravir sang Merck & Co sa tion nga mapamatud-an ang mahatag nga benepisyo sang bulong. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, ang clinical trial sang bulong ginlansar sang Land Center of the Philippines nga makahatag access sa pungsod sa nasambit nga bulong. Ginpalayag man ni Verriere nga kung may mga bag-o nga produkto o kung investigational products, wala nagakaulihi ang Pilipinas sa negosasyon agud maka-access sa bulong. Nakahanda na si Presidente Rodrigo Duterte nga magatubang sa anuman nga sa isang investigasyon kalakip ng pending nga kaso nga crimes against humanity sa International Criminal Court. Sunod sa Presidente, pagatubangon niya ang tanan nga kaso sa tion nga matapos ng iya termino sa 2022. Ginkasuhan si Presidente Duterte sang ICC bangod sa nangin madrugoon ang anti-drug war campaign kag ginaligard na lapas nga tawhanon nga kinamatarong sa mga drug suspects. Apang pangabay sang Presidente sa mga kontra ka mga magapasaka pasang kaso, hindi magbinutig kag hindi maghimo sa mga peke nga mga ebidensya. Opisyal na ginanunsyo ni Anay Senador Bongbong Marcos ang pagpapili bilang presidente sa Mayo 2022 ng eleksyon. Wala pa napalayag sa Anay Senador kung sino ang iyang mga running mate. Isa sa tinutuyo ni Marcos sa pagpapili ang mga pagbalik sa unifying leadership sa karon nga ang Pilipinas nagapangtubang sa COVID-19 crisis nga ginakabig isa sa pinakadako nga pagtilaw sa kasaysayan. Ang anunsyo ni Marcos nagwa pagkatapos kumpirmahon ang pagsaylo sa Partido Federal ng Pilipinas o kang PFP kag nagpungko na bilang chairman. Ang ato ng kapanguna nga mga balita international, balita sa sports kay Ivan pa sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
na dira sa kay Herbert Aguilar, Richard Diet Pacheco, oy kay classmate ko, Majon Galvez Desendario. Good morning sa imo dira, no? Sa kay Edwin Escopel, good morning man. Kag Inday Blaza, Puson Jams. Nan, good morning man and stay safe dira sa imo. Sa kay Christine Menias Villalobos, kay Terry Arididon. Please send us more info kuno about the promo raffle for vaccinated people. Ay, oo. Para sa Facebook, Action Boy na post, Facebook page Gani, na. oo. Pwede makatanaw mo lang na Terry sa Facebook na mo. Na-post na siya na mo ara na dang mga himuon mo para maka-intra sa raffle, no? Yes. Dato Puti from La Carlota. bongga. Pamati sa radyo, ga-watch pa online. Ay, bongga. Good morning lang sa pamilya niya da sa Carlota, pamilya Blanca Flor. Okay, sige. Phil Alonsagay, good morning man. Kag kay Rhea May Ladjo. Nona Agravante, good morning man sa imo. Di, way pambutang kung diin na siya yan. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning, man Action Boy. Kag siling to kay na ni Miss Liza Joy Amoroso, si Cap Rudney kapamati man kuno. Good morning na kay Cap Rodney, Rodney Carmona. Rodney, way kami bika, amot ka na tutso kagabi sa mga kuana, mga amigo ko to gabi sa kay Father Siloy, tutos la gabi mo. Damo-damo to mga friends naton nga mga kaparian. Oo, nan. Nami kay damo kay friends nga pare, no. Si Father Michael gapon to, oy. Sige, anyway, pang tamyawon to na sila nun. Karon on air tamyawon sila. Ano ka happy gid si mo? Ang mo guro nga gilapyo kagid subong kay grabe kagid ka happy sa inyo nga banding. Kaya na sadyan ako kagabi malaw. Sige lang kay hindi kay nga ako nga kundi do nag si Sir Awin Torres. So good morning si mo gabaligya siya kalampay shin lang kilo Baligya. Ipadala na lang na day mga shin-shin na kilo. Ipadala magidya. Oo, padala na. Di kay bayaran ta lang sa series. Ang ano pala ang padala lo sa series pala. So una, pwede ka lang kaduhol mga 20 sa ano yan, no? 20 sa mga driver, 50. Subong may do taripa na sila. May taripa na. Do ang pinakanubo. Ito nga napadala. Ang ligad ng kapayas ni ano bala ni Anthony. Noal pang plite sa kapayas. Oo, do 150. Di ka sakay. Di ka pungkog yung kapayas sa ano ya? Sa bangko. So siling ko, ay Anthony, hindi na lang ko daw magpadala sa kapayas. Kung magkadto ka lang din, nga ipadala yung sa series, okay lang kung magkadto, di siya yung dalaya. Kung ipadala sa series, ay hindi na. Hindi na. So mo na si Migo Tawin, hindi na mapadala kay kamahal gali. Suguan ang kalampay, amat-amat na sa kanto din. Sugat taon na sa namon, dira sa may pwede man sa may Golden Field na yon. Pwede sa Welcome to Bacolod City na lang yan. Para kung makita mo may mga kalampay, limo amo na siya. Ang padala ni Awin nga mga kalampay. Kanto, alam di pa dagun-daguna lang ni mga kalampay. Pordo ka fresh giniguro, no? Oo, kaya dito. Di ba mo ni siya ang aligi, grabe. Amo ni siya, no? Kaya kagi ko ni sa una dalan sa classmate ko. Kita mo? Sa Valladolid. College pa ko. Grabe na ginaya. Ang makakita mo na mo hinga. College pa ko na. So, last mo tilaw sa kalampay, sa college ka pa? Ay, kasado ko sa. Subong tani, galing ti kalayo man kay Sir Awin, be. Pero kakadto to sa Fukuda Machi. Gani. But ang inang kalampay na gurong pili ko, aral na sa palibot-libot, lang na nila ginagawa mo. Sana tutukad to? Istoryahan ta karon ha? Sige. Gata tawhay ta bala? Istoryahan ta kung saan o kita makadto dito sa Fukuda Machi.
Iyan, bala doon mga friends, mga private jet. Bala nga pasakyan man nila para at least Private 30 ano? minutes lang. Private ano? Jet. Jet? Oo. May hugpaan to aw? Pangitaan tawag pa. Nano, kanina mo. Ori, dagdag lang. Daka lang yan sa, di ba may araman, lagi dyan gahugpa, gidya sa ano yan. Gahugpa. Lagi dyan gahugpa, yan doon, no. Wala gahugpa, di ba doon, sa before sang tubig, balado ka mo na ya, tapos malumpat ka lang daya. Ay, mo na? Mamaya mo na siya, pero sa nabaw mo na yan. Like sa talom, kirikta lumos. Pag lumpat mo, rikta ka lumos. So sa mga nabaw, doon mga Hindi ka mo na marikta lumos, ah. Oo. Makapakapa ka pa na? Ito lang ka mo ka na. Kita mo man ang sa may ano bala, sa may resort na bala sa Cadiz bala, sa Lakawon, kay may ano na sila, may ano na sila, airplane nga, ay but ano tawag sila, airplane nga may pwede siya sa baybay bala nga. Seaplane pag plane, ang isa airplane ko sa hangin. Di airplane. Seaplane. Di mo Sige amo na siya, kita mo na. Oo, diba si my friends kami amo na, ang balas labi pasakya man to, nano na lang ginilo, yung hindi lang isla yung ka-share. Diba? Parang kalagaw man to sa Fukuda Machi. At least bala mga 30 minutes ato na tatagoro. Kay kon mga magano to daan, mag-private car to daan, mga 5 hours, 4 hours, mga pa natin, mga 30 minutes para more time maglagaw. Ate, sige. Okay? May hugpaan ko no, ambal ni Margo, mago sa. Mayara. Standby na sa mga balita, sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye, Balita International, naglabot sa 216,000 ka mga kabataan ang ginaligar biktima sa pagpangabuso gikan sa miyembro sa Catholic clergy sa France umpisa pa sa 1950. Ginbolga ni Jean-Marc Savwe, head sa panel nga nag-imbestiga sa mga pagpangabuso sa miyembro sa simbahan, ang report angot sa sexual abuse sa diin involbado ang pila ka miyembro sa French Catholic Church. Sa nasambit nga report, naglabot sa 2,500 ka pahina nga kalabanan sa mga biktima ang lunsay mga bata nga kalalakinan. Posible nga magsaka pa sa 330,000 ang kadamuon sa mga biktima kung ilakip ang mga pagpangmolestya ng isang lay members ng simbahan. Nadiskobrihan sa investigasyon sa komisyon ng ebidensya batok sa 2,900 tubtob 3,200 ka abusers sa kabilugan nga 115,000 ka mga pare kay iban pa nga clerics. Kalabanan man sa nasambit nga kaso ang madugay na nga nagapaidalom sa hearing sa idalom sang French law. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, nadugangan sang panibagong 70 milyones ka users ang messaging app nga Telegram durante sang outage sang Facebook kahapon. Suno sa founder sang Telegram nga si Pavel Durov, sa sunod lamang sang halos 6 ka oras nga hindi ma-access sang users ang Facebook, madamo ang nag-install sang Telegram app. Duha pas nga naglapaw sa normal nga kadamuon sang daily users sa sulod sang isa ka adlaw. Bangod sa gulpi nga pagdamo sang users, nagbatsyag sang paghuyang ang ila nga applications. Sa aton nga foreign currency exchange rate US dollar, 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 3 centimos, samtang Hong Kong dollar 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa Turmanya Balita Entertainment, nag-resign siya pwesto si Miss World Philippines 2021 Second Princess Daniel Krishnan. Base sa statement ni MWP National Director Arnold Vigafrea, nagdesisyon si Krishnan nga magtutok siya profession bilang media personnel. Nagtalo sa pwesto ni Krishnan si Jonel Lewis ng Angeles City, Pampanga. Ginhiwat ang coronation sa Miss World Philippines 2021 sa Oktubre 3 sa Subic Bay, sa din si Tracy Maureen Perez ang Cebu City ang ginkoronahan. Sa balita sa sports, ang Japan karon amo ang bago nga frontier para sa mga atleta nga mga Pinoy. Kapila sa mga babae nga footballers ang pungsod ang mahimo nga magpadulong dito sa masunod nga tuig. 8 karon ka mga Filipino naghahampang bilang Asian imports sa B-League, samtang 3 ka volleyball players ang maghahampang sa V-League.
Ginpahayag ni Marlon Maro nga naga-coach sa Philippine National Women's Football Team nga sa ang Bolden kag Quezada nga mga liga sa Japan ang mahimo pag-entrahan sa mga Filipina footballers sa masunod nga season. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Yes. Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Wednesday! Happy Wednesday kag dali na kita action doors ha kay Okay. maloka nakonan kundi was na amuning panahon sa ang sitwasyon naton sa mong bala nami gid makakuha kita sa dugang nga mga informasyon sa aton ikaayong lawas. Main kaupo naton liwat si Mr. Jonathan Granada sang Life Extension. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung may nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamog ko dito. At that time,
no? Singpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa natabot dito, no? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita. Mati amo man to. Isa ka mapuslanon nga informasyon para sa aton nga mga ka-aksyon, no? Sige, go. Okay. Abi ko extra ta. Sige, so sa atong balita special, subong nga Aksyon Boy, nga gawon tala nga. Ini bilang mga pagkaon nga hindi tagli pwede kaunon kon gabi. Hindi magisiling nga hindi pwede kaunon, kundi dapat likawan lang. Kabudlem akong hindi gid pagkaunon do hilo na karon. So ang una Aksyon Boy, Ario, ang mga cured meat. Okay. Para sinasang bacon cured ka, ano ka na, honey, di ba? Mga kuha na, mga tosino. Gin marinade, mga, ano na siya? Ay, nagkuhan sa ano, yaman. So, Aksyon Boy, Kaya ko mawag ko matchag alarm, kaya imbis nga 6:55 ako nga iti alarm, 7:55 ko yung nag-alarm. Ay, budleg. Yun niya kung lapio. So, Aksyon Boy, likawan ang pagkaon sang cured meat, Aksyon Boy. Kon gabi. Kay man, may lakot ini kon Aksyon Boy nga tyramine nga nagaresulta sa pagka alert mo. Hindi ka makatulog ko na mo. Oo, Di kung gusto mo nga tulugan kaya ako dayo na isa kung nag-insomnia ka, nalimog na insomnia ka, paano mo ano imugin kaon, ano imugin inom? Kaya may ara ko na best kung isa nga kakalipa, hindi ko tulog man, oras man gali kay nag-inom ko kape, may kape ko ngin inom bla, or hindi ka inom ko soft drinks, nga, inapagid gali ang cured meat. Yes, basi ng samyupsal kagali. May mga flavor na Aksyon Boy, may barbecue, may honey, ano pa da, tanan-tanan. So, basi ang muti ang rason. Sige. Okay? So, likawan ang cured meat kung gabi. Next Aksyon Boy is ang tomato sauce. Tomato sauce. Likawan mo siyang food nga may mga tomato sauce kung gabi. Kay high acidic sauce ni Aksyon Boy. So nagaresulta ni siya pagkaaga sa morning heartburn. Posible indigestion. Okay. Correct? So, hindi namin kiling kung gabi magkaon kasangkuhan ng ano ganing ka luto nga may tomato sauce? Spaghetti. Amo na yung Hindi, mga sudan lang. Sudan. Kaldereta. Minudo. Minudo. Kaldereta. No, di ba may tomato sauce na? May aran na sa amon niya. Meron man kaldereta nga wala. Kita mo nang doga brown gid siya. Wala na siya tomato sauce. Parang medyo reddish. May aran na siya. Okay? Ay, salamat. So, next Aksyon Boy, red meat. Magluwas sa cured meat, likawan man ang red meat. Kay dugay ni siya kuno matunaw. Red meat like isang baka.
Basta Red mga meat red naman. meat. Oo. White meat lang, like chicken. Pwede. Fish or amo na. Kaya wala man din nakabutang. So, fish meat balahaw. Fish meat. May coconut meat gani. Hindi nga mga white meat na mga chicken. Mga chicken gani. Mga mo na siya. Mga turkey siguro. Sa mga karne, likawan na. So, likawan na siya. Kaya dugay na siya kung action boy. Tunawon Natunaw. gali sa atong digestive system. So, muna, kabusog pag yapon sa ako na, hindi ko katulog, busog ko gyapon niya. Kaya basta nagkaon ka. Alain na ko na yung imong kaon. Wala nga daw feeling mo daw ara sa imong nga dughan lang pagkaon. Ay, kalain. Pag ganyan, yaong kayo ng tubig, yung ibang ginamamo na nanilaw. Dulaga. Dughan. Oo. Makagi kakaon ng pagkaon mo daw ara sa imong tutunlan lang. Pero, pag ina, sige na inuman ko lang na tubig, no? Taman ka puno, taman siguro ka busog na. So, ang last action boy is ang cauliflower and broccoli. Although puno ni siya sang vitamins, action boy, pero galing may ara ni siya kuno sang insoluble fiber nga dugay man matunaw. Insoluble mo. Insoluble fiber. So dugay siya matunaw sa ato Cauliflower niya. kag Broccoli. Pero puno damo ni siya vitamins nga Bro, makuha white flour, ka niya. okay lang. White flour, tiba news na iya. Muna gurong makalidyo mo rin. Amo na gisugo ba yung mabakal sang Sang cauliflower. Ang pinakaliya, white flour. white flour. Kaya biya guro galain matsyag. Kaya ay mo na pabot. Nyari nang imo nga white flour. Proud na proud siya tali sa self niya. Proud na proud sa kay ginbak. Nagpati sa sugo mo. Sa sugo. Tigali kay cauliflower ang insugo siya. Gidala yung white flour. Nangakig pa siya. Sounds like ay na, Mali. naman malarag yung cauliflower. Nangakig pa siya. Ano ba ya? Yung pariyo lang ng flower. Sounds like mo, di ba? Oo. Kaano, gidya ka alam, gidya bala sa aton yan. Sige. Okay? Sige. So, mo na ha. Likawan. Favorite ko pa naman yung broccoli, gid action boy. And mostly, ang manang ginagawa. Broccoli rice. Cauliflower rice siguro. Hindi pwede mga rice na broccoli out. Kaya mostly, cauliflower, ginayang mo. Cauliflower. Cauliflower rice. Wala pa ako naka-try. Gusto ko na i-try. Yan mo siya actually, i-grate mo na siya. Tapos, ano mo lang siya, i-gisa, i-stir fry. Something like that. Amo na sa daya ng rice. Wala na siya dayo. Sige, good morning kay Dita Buйко, Nenita Santiso, Paz Franco, Eusebio Reyes sa Purok Matahom. Kay Nonoy Bautista, Nelia Agudo, Oliver Milan sa Purok Punta Bato, Barangay Tangub Danana. Good morning sa inyo. Jerome Garcia, kag Maria Victoria Severino sa Purok Kasilingan, Barangay Tangub. Lenang, good morning, ma. Yada, mga Dennis, Richard Tiboroma, morning si mo din. Standby na sa Aksyon Hotline, Pag-Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Live. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!